kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bag-o nga Manukan Country, ining plano nga igatukod sa syudad sa Bacolod kaupod ang Department of Tourism sa madason nga tuig. May report si Nico Delfin. Sa pagbisita ni Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority Chief Operating Officer Mark Lapid, ginduso ni Mayor Albi Benitez upod kay Councilor Celia Flor nga pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse sang konseho ang pagtukod sang bago nga building para sa Manukan Country nga isa sa mga atraksyon sa Bacolod. Nalakip man diring dugang nga lighting project para sa Luzuriaga Mausoleum sa corner sang Burgos sa Lopez Haina Street nga ginakabig heritage site sa Bacolod. Nag-uusapan pa ho namin ni Mayor for Bacolod. Yun po yung isang meeting namin is for the development of the Manukan. And that's one. And then the other one is for the Guinness World Record Cemetery na nabanggit niya. But it's all up in the discussion. So, ang alkalde magasapol naman sa mga stall owners sang Manukan angot sa proyekto pud sa Department of Tourism kag Tiesa nga posible masugdan sa madason nga tuig. Kung ano man ang plano namon, ibalik ko pa ni sa mga stakeholders. Pamangkutong ko sila kung ano ilang opinion sa amuning nga plano. For example, gusto nila may parking sa second floor para hapos. No? So ibalik ko ni sa ila kag sila mahatag sang final approval for these plans. Kabahin man sa ginadiyon sang Tiesa ang pagtukod sang dugang nga tourist rest area sa syudad sa madason nga tuig agod mapasanyog pa ang tourism industry sa pungsod. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.